Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Ginsugura na sa City Legal Office Enforcement Team ang demolition sa mga ginakabig illegal structures sa sulod sang Bacolod North Public Cemetery. Anom sa mga ilistaran na tukiban nga nagapangawat sang supply sang kuryente. Yari ang report. Nagginuha ang mga nagatangkas nga mga sofa, electrical equipment kag mga pagkabutang sa balay nga gikan sa mga mausoleo nga ginhimo nga ilistaran sa mga illegal settlers sa sulod sang Bacolod North Public Cemetery. Ini matapos man ginsuguran sang City Legal Office Enforcement Unit ang pagdemolish sa mga illegal structures sa sulod sang patio. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., malawig naman nga tinuig nga ginapahalin ang mga nagailistar sa patio. May 15 sa ila ang napadala na sang demand letter antes ang ginpatuman nga demolisyon kaina sang aga. Way magida sila balay ang ilada ya gina obraya ang mga pansyon daya mo yang gina tinira nila. Hindi man sila qualified na matagaan balay kay ban may balay na natagaan na gali o gabalik lang gida. Suno pa kay Ting kadaman sa mga illegal settlers ang illegal nga nagaangot sang supply sang kuryente sa mga poste. Nga bang kung ganun puso kung mag-aral na sila ang mga dala nila ipagwa para why na sila na ibalikon da. Ginsiling man ni Ray Di Mesana, pamuno sa enforcement team, nga sa anom ka mga balay nga ila na pangguba ang lunsay naga-jumper o kung nagapangawat sang supply sang kuryente. Naghinyo ng CLO sa pamunuan sang Public Order and Safety Office nga mabantayan sang hugot ang patio agud wala na sang magatukod liwat sang ila temporaryo nga mga ilistaran sa sulod sang patio ilabi na nga wala naman nagabaton sang lubong ang syudad sa sulod sang public cemetery.